6:00. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugasan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes, Desyembre 9, tuig 2022. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag babatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang YouTube balita Aksyon and Defensor Lisay. Kagaron sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. Syudad sa Sipalay, gina-identify bilang priority site sa pag-monitor sang migratory birds sa Negros Occidental. Duwa patay sa pilason sa pagbunggo sa ng motorsiklo sa nakaparking nga truck. Sa mga nagapanguna nga balita national, ECOP, nagalaom nga iba-iway ang saka sa SSS kag PhilHealth contribution. EO, para mapadali ang proseso sa telco permit sa PISA kag ARTA, ginapangabay. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:02. Kakaroon sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Gina-identify sa Provincial Veterinary Office nga priority site sa Negros Occidental sa pagmonitor sa migratory birds ang syudad sang Sipalay bilang precautionary measures sa bird flu. Suno kay OIC Provincial Veterinarian Dr. Placida Limana, ang Sipalay among ginakabig nga flyway o kung hulugpaan sa madamong nga mga migratory birds gani diri man masami nga ginakuha ang blood samples kay ginapadala sa Department of Agriculture, Bureau of Animal Industry o kung DA Bayan. Agud nga paidalom sa avian influenza laboratory test. Apang ginklaro ni Limana nga hindi lang si Palay ang ginapatigayunon sa nga pag-monitor, kundi pati na sa iban nga mga lugar sa Negros Occidental nga na-identify sa Protected Areas and Wildlife Bureau, Department of Environment and Natural Resources nga ginahugpaan sa mga migratory birds. Nagligad nga Desyembre 2 nakarecord ang una nga kaso sang bird flu sa Western Visayas sa barangay Kagay sa syudad sang Rojas sa probinsya sang Capiz. Actually, ang diri sa Negros, si Palay, before, ang na-identify sa PAUB, no, sa DNR, nga nahimamaylan, bago sa Enrique din si Palay. But this time, ang nakuha na lang nila is ang si Palay. No? So, amo na sila nga flyway siya or dulungkaan o lagyan sang migratory birds. Ang kabahin sa pagpahayag ni OIC Provincial Veterinarian Dr. Placida Limana. Sa iban nga balita lokal, gintala na sa Martes nga adlaw Desyembre 13 ang Christmas lights on ceremony sa Provincial Capital and Lagoon sa syudad sa Bacolod, kadungan sang ika-63 nga kadlawon Negros Occidental Governor Bong Lacson. Ini ang masaksihan las 5:30 sang kasisidmon nga tambugan man sa mga provincial government officials and employees. Diri masaksihan ang mga matahom nga Christmas lights sa trees and decorations sa Capitol Building kag Lagoon, pati na ang fireworks display. Isa man sa ginalauman sa mga empleyado amo ang pag-anunsyo sa gobernador sa pagbatunon nga Christmas bonus. Nagligad nga 2021 may switch on ceremony man sa Christmas lights kag iban pa nga dekorasyon sa Kapitolyo kag sa Laguna. Apang ginpatuman ang health kag safety protocol bangod sa COVID-19. Patay ang duha ka persona samtang pila sulaman ang isa pa matapos nagkabunggo sa likod sa nagaparking at truck nga may karga nga tubo ang ilang motorsiklo las 7:30 sang gabi Desyembre 8 sa barangay Cubay, syudad sang La Carlota. Suno kay Lieutenant Colonel Luel Garinganao ang hepe sang La Carlota PNP, ang mga
nga napatay amo sa John Lawrence Misobre, 19 anyos, kag amo naman ang nagadrive sa motorsiklo. Ang kasini nga si Joven Disoyo, 17 anyos. Kag pilason diri si Dan Fred Locsin, 33 anyos, ngayara karon ginabulong sa hospital. Dugang pa ni ganing ganaw padulong sa banwas ang lakas tilyanang 3 ka mga persona nga involvado sa aksidente sa nakabunggo sa nalikod nga bahin sang truck nga amo naman ang gitunaan sang ilak. Sang kamatayon sang duha kag pagkapilas sang isa. Palayag ni garing ganaw, wala sang helmet ang 3 nga nagaangkasanay kag may mga suga man sa lugar. Sa karon padayon ang ginahimong investigasyon sang kapulisan. Ining tatlong kasanay sa motor. Going ka sa east direction going to La Castellana. Ining isa ka yung traffic na napak sa Quezon Dalan na Bungguan Lane. Sumulod init sa likod. Ang kabahin sa pagpahayag ni Lieutenant Colonel Luel Garanganaw, ang hepes ng La Carlota, PNP. Samtang ginpahayag sang Central Negros Electric Cooperative o Seneco nga generation ang rason sa pagsaka sa presyo sang kuryente. Ginpahayag na day Seneco Acting General Manager Ervin Stanley Oticar kag Seneco Corporate Planning Manager Engineer Norman Pulientes isa pa sa rason among pagmahala sa presyo sang coal sang 5 kapilo. Suno pa diri, sadto 2 ka piso per kilowatt hour ang presyo sang coal. Apang sa karon yara na naghamboy sa 10 pesos. Nagalaom naman ang Seneco officials nga makapatigayon na sila sa competitive selection process agud mapanubo na ang balayran sa kuryente. Una na nga nag-file sa resolusyon si Congressman Greg Sataya nga mo ang House Resolution number 475 nga ukon ang resolution urging the House Committee on Energy to immediately conduct an inquiry in aid of legislation on high power rates and frequent power interruption in all serviceable areas of Seneco. Ang unang nga congressional inquiry ginpatigayon sa Disyembre 5 kag pagasundan sa maabot nga Enero 2023. Times 3. Times 3. Kaya ang root cause kaya ara sa generation. Okay. So anong senaryo subong sa aton nga cost of electricity? Ang sa generation, just like sang gina-experience ang iban nga electric cooperative, ang cost ng coal nag-almost more than 5 times nagsaka. Grabe. Ang kabahin sa pagpahayag ni Seneco Corporate Planning Manager Engineer Norman Pulientes. Ginahulat sa transport sector kung may ipadala nga route plan o kung traffic plan ang Bacolod Traffic Authority Office angod sa one-way traffic o kung traffic scheme agud na ibaluan sa mga public utility jeepney drivers kung maapektuhan ang ilang mga rota sa pagbiyahe sa syudad. Suno kay Albert Villanueva, ang Secretary General sang Samahan ng mga Chopper at Operators Negros ug Stone, wala pa sila sang ideya kag ihibalo sa ipatuman nga one-way traffic scheme kag experimental traffic plan nga ipatuman sa sulod sang 90 ka adlaw. Gani hindi pa ini makapahayag kung apektado ang ilang nga biyahe. Ginkompirmar naman ni Villanueva nga gintipo na sa Bacolod City Admin ang mga expired nga prangkisa sang traditional PUJs bangod ang syudad na ang bahala nga magpa-renew sa LTFRB. Nagpasalamat si Villanueva sa moratorium nga ginhatag ni Bacolod City Mayor Albi Benitez agud makapadayon sila sa pagbiyahe. Nagalaong man ini nga ma-renew ang ila mga prangkisa. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:09. Santon Plus Gold, malikawan ako ng diabetes paagi sa pag-inom sa Santon Plus Gold. Tungod, dako ang bulit sa... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. Via Facebook Live sa kay Ma'am Homa Lumena, good evening. Kag sa mga nagatutok man gili sa akon, personal nga page, no, ang Aksyon and Defensor. Kay Ma'am Homa Lumena, kay Ma'am Ana Sinoro, si Sir Malili Oligo naga-monitor man siya subong iyang gabi. Si Sir Panoy Seloso, good evening dira sa imo, sir. Sir Anthony de la Cruz, good evening. Naga-monitor siya kuno sa subong sang akon iyang balita. Sige. Thank you gid sa pagtutok sa subong iyang gabi and advance Merry Christmas sa aton nga mga ka-aksyon, na? Wala kita da. Char. Pati sa mga ka-aksyon naton, na may ang iba ni sako ni sila sa ilang mga sa ilang mga Christmas party. So halong-halong lang ha, kay even though halog-halog kita, pero ang sakit subong din di gyapon mapaiway. No, not just COVID ha, subong bisan gani nga makaupod ka lang sa mga naga-ubo-ubo daw pagdugay-dugay, ikaw ga ubo-ubo naman. So dapat maghalong-halong gid kita and make sure inom good vitamins para layo kita sa sakit. Sige, salamat gid sa liwat. God bless aton mga ka-aksyon and thank you so much. Sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa aksyon! Life Extension Vitamin D3, ang pagpabilin sa healthy levels ng vitamin D sa lawas makabulig para sa youthful Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots.
sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita nasyonal, nagalaom mga Employers Confederation of the Philippines ukon ECOP nga ipaiway sang Social Security System ukon SSS kag Philippine Health Insurance ukon PhilHealth ang pagpasaka sa kontribusyon sa mga miyembro sa masunod nga tuig. Sa pihak nga mandato sa layi ang pagpataas sa kontribusyon, nagalaom si ECOP President Sergio Ortiz nga mahatagan na liwat sa otoridad ang presidente pagi sa Kongreso agud nga ma-hold ang dugang nga balayran. Paathag ni Ortiz, apektado sa pagsaka sang monthly premium ang mga empleyado kag employer sa magagmay nga negosyo ilabi pa sa panahon nga tuman ang pagtaas sa inflation sa pungsod. Ang inflation rate sa Pilipinas yara karon sa 8% para sa bulan sang Nobyembre. Nagapangabay ang Private Sector Advisory Council ukon PISA kag Anti-Red Tape Authority kon ARTA sa kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga magpagwa sa executive order agud mapadali ang pagproseso sa permit sa Internet Infrastructure Project. Sa statement ginpahayag sa PISA kag ARTA nga importante nga mapadali ang proseso tungod kinahanglan sa mga Pinoy ang mas maayo nga internet connectivity. Tuyo man sang EO agud nga ma-institutionalize ang nauna nga joint memorandum circulars nga maga-require sa masunod nga tuig o kung maga-expire sa masunod nga tuig. Nagapati ang ARTA kag PISAC nga dako ang ginbulig sang joint memorandum circulars sa tungod sa nakit-an nga improvement sa kadamuon sa mga ginaprubahan nga telco permits. Ginpahayag ni House Banks and Finance Intermediaries Committee Chairperson Erwin Cheng nga kakason sa mga proponents sang hagna nga magatukod sang Maharlika Wealth Funds ang presidente bilang ang presidente sang Pilipinas bilang chairman sang Board of Directors nga magadumala sa Sovereign Wealth Fund. Ginpagwa ni Cheng ang pahayag matapos nagpalabot sang kahangawa si Senior Minority Leader Paul Daza nga mapolitikahan ang investment fund kung ang presidente amo ang chairman sa board of directors. Gininsister man ni Dasa nga ang mga miyembro sa board wala dapat gin-appoint sa presidente. Sa nahibaluan sa pinakauli nga ginaprubahan nga bersyon sa Maharlika Wealth Fund Bill, gindesignar ang presidente bilang chairman sa governing board. Ginpahayag ni Finance Secretary Benjamin Jukno nga mahimo maka-invest ang Social Security System o kon SSS ka Government Service Insurance System o kon GSIS sa ginaduso nga Sovereign Wealth Fund. Ini sa piyak sang anunsyo ni House Appropriations Panel Senior Vice Chairperson Stella Kimbo nga ginkakas na ang SSS kag GSIS nga mo ang maga-finance kuntani sa Sovereign Wealth Fund tungod sa kahangawa sang mga pensioners. Suno ka Jukno, hindi mandatory nga maghatag ang SSS kag GSIS. Apang kung nagapangita sang mas mataas nga balik, mahimo sila makahatag depende sa desisyon sa mga board of directors. Ginapaabot nga magapatuman sang big time rollback sa presyo sang gatong ang mga kompanya sang langis sa masunod nga simana. Ini ang ikaapat nga simana sang sunod-sunod nga pagpanubo sa presyo sang gatong. Sa oil trading sa nakaligid nga 4 ka adlaw o kun halin Disyembre 5 tubtob 8, mabuhina ng presyo sang diesel sang 3 pesos tubtob 3 pesos kag 30 sentimos. Ang gasolina mahimo mabuhinan sang peso o kung piso kaga 40 sentimos tubtob piso kaga 70 sentimos sa kada litro. Sa masami nag-aanunsyo sa price adjustment sa kada adlaw sang Lunes kag ipatuman sa adlaw sang Martes.
Maga-designar ang Bureau of Corrections sa Bucor kag Commission on Human Rights sang Human Rights Officer o HRO sa mga jail facilities agud nga i-monitor ang kondisyon sa mga persons deprived of liberty o PDLs. Sa isa ka seremonya nagperma sa Memorandum of Agreement o MOA ang Bucor kag CHR nga naga-align sa programa, pulisa kag practices sa human rights standards. Sa idalom sang MOA ginkasugtan sa Bucor kag CHR nga magdesignar sang tig-isa ka HRO sa kada security compound sang kada Bucor prison facility. Magapatigayon man sang special training course para sa HRO sa kag iban pa nga opisyal kag personal sang Bucor agud mag-orient sa human rights norms, standards and principles. Lakip na ang papel sang Bucor sa pagtapna sa mga bayulasyon kag proteksyon sa kinamatarong sang kada o kung kinamatarong sang kada PDL. Kalakip pa diri ang pag-review sa existing policies, sa programs, measures, kag correctional practices sa Bucor agud masiguro nga consistent sa human rights norms, standards, and principles. Ginanunsyo sa Department of Foreign Affairs sa DFA nga may napulo ka bilateral meeting si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa sideline sang ASEAN-EU Commemorative Summit sa Brussels, Belgium sa masunod nga semana. Magabiya ang Presidente sa Pilipinas pakadto sa Belgium sa Domingo sang gabi agud magtambong sa summit nga gintalana naman sa Disyembre 14. Ginlaragway ni DFA Assistant Secretary Daniel Espiritu nga ini ang pinakamasako nga biyahe sang presidente. Kaya nagalaom nga makakuha sang mas madamo pa nga benepisyo hindi lamang para sa ASEAN kundi para sa mga Pinoy. Una ginpahayag ni Espiritu nga ang summit mahimo mangin instrumento agud matalakay ang ASEAN-EU Free Trade Agreement nga sa kaluigon wala pa nahatagan pagtamod. Nagwa sa pagtuon sa independent group nga Octa Research nga ang mataas nga presyo sa mga balaklon kag pagpasaka sa sweldo sa mga empleyado ang luyag sa mga Pinoy nga matutukan sang gobyerno. Sa ginpatigayon nga survey sang Octa, ginsabat sang 1,200 ka mga respondents ang pamangkot nga ano ang tatlo ka isyu nga kinahanglan aktuhan sang administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Nagwa sa resulta nga ang pagkontrol sa nagasaka nga presyo sa mga balaklon ang nanguna sa listahan. Ginasundan ini sa pagpasaka sa sweldo kag access sa barato nga balaklon. Sa madumduman, naglabot pa sa 8% ang inflation rate sa Pilipinas sa bulan sang bulan sang Nobyembre. Ginmando sang Commission on Audit sa Senado nga bayaran na sini ang rate differential fee nga utang sa Social Security System o kon SSS nga nagabalor sang 325,000. Ang nasambit nga kantidad para sa renta sini sa 15,000 square meter nga duta sa syudad sang Pasay halin sang Mayo tubtob Disyembre 2014. Sa desisyon sang Enero 2022, ginpayag sang COA nga meritorious ang money claim nga ginfile sang SSS. Kag suno pa sa COA, gina-acknowledge sang Senado ang obligasyon sini nga differential rate kag ang isa lamang karason kun nga wala ini nakabayad ang utang ginkonsiderar bilang unbook obligation sang ahensya. Ginkompromar sang Office of the Press Secretary nga nagbakal sang duha ka air assets sa Pilipinas sa Turkey. Kabahin ng pagbakal sang duha ka helicopter sa modernization program sang Armed Forces of the Philippines. Kag nagpalabot naman sang pagpasalamat si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Turkish Industries kag gobyerno sang Turkey sa pagbulig sa pagpabakod sa military sa Pilipinas. Magluwas siniging kilala man ni Marcos ang pagtingwa sang Philippine Air Force sa nagkalain-lain nga aspeto. Alakip na diri ang external defense, internal security operations, disaster response, kag relief operations.
Sa balita, sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:25, inyugin pamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Dili lamang sa Aksyon Balita Evening Edition ay karon nga adlaw Biyernes, Desyembre 9, tuig 2022. Sa luwat ang inyong tagbalita, Aksyon and Defensor Lisay. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Radio!